Babayi nga manunudlo patay matapos gitiro sa Hamindan Capiz. Sa Banwa naman sa Tapas, mangungumagin buno patay. Sang kasi Mario man lang sini. Nakatutok Julius Villacaon. Gendeklarar nga dead on arrival sa Mambusaw District Hospital ang 44 anyos nga babae nga manunudlo nga ginkilala lang kay Joe. Miyerkules ang gabi, samtang yara sa garahe sang ilapuluyan ng biktima, upod sa pila niya kakaabianan sa barangay Linambasan, Hamindan Capiz. Gulpi nagabot ang isa ka lalaki nga nakabonet, kagintiro ang biktima sa makapila ka beses. Sa akin siya na nakita, yung mga ilang kanya, basta as of now, dinaulat pa na po ng official na report sa kanya na post-mortem examination. Madasig man nga nagpalagyo ang gunman, kag nagapabilin nga at large. Na-recover sa crime scene ang anong kabasiyo, kag isa ka slugs ang 9mm nga kalibre sang pusil. May person of interest na ang Hamindan Police. May ginasundan man ini nga motibo, apang nagpamalibad ang hepe nga magpagwas ang detalye kaangot sini. Binawian man sa kabuhi ang 50 anyos nga mangunguma nga ginkilala lang kay alias Baraw. Matapos ginbuno sang yaman lang kasi Mario nga si alias Lalang, 55 anyos sa barangay Cristina, Tapas, Capiz. Pinuntahan na namin itong suspect yung victim sa mismong bahay niya, sa pagbukas ng victim sa pintuan, kung nagpagbunawa ng suspect ito. Ang biktima ang nag-angkon sa mga igos ang pagkabuno sa dughan kag sa mga kamot. Base sa investigasyon sang Tapas Police, may hiligutanon sa tunga sang sospek kag biktima, apang wala mapatpat kung ano gidini. Pareho kuno nga nagainom ang duha sa separado nga lugar antes natabo ang krimen. Suno sa kapulisan, naglisensya lang ang sospek sa asawa nga may kantuan, apang wala na nakabalik. Ginapanghanda na sang Tapas Police ang reklamo nga murder nga igapasaka batok sa sospek nga nagapabilin nga at large. Julius Villacaon. 1. Western Visayas.